Gintiro patay ang isa ka lalaki nga nagtuyo mangawat sang bangro sa panungantak na alas 12:30 kainas ang aga sa Barangay Cubay, San Dionisio. Ginkilala ang biktima nga si Roger Hernandez, 44 anyos kag residente sa Barangay Hacienda Conchita sa nasambit nga Banwa. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Captain Rene Del Castillo, Chief of Police sang San Dionisio Police Station, ginpahayag sini nga matapos madakpan sa mga gwardiya nga Sanday Ernesto Escalada Jr., 54 anyos kag Alman Escasinas, 41 anyos gilayon nila nga ginsita si Hernandez apang nagtuyo pa ining magbato, rason nga gintiro ni Escasinas apang nakapalagyo ang biktima. Gilayon naman nga ginpahibalo sang caretaker sang punungan nga si Mr. Domasopia ang San Dionisio PNP angot sa natabo. Suno sa hepe nagagwa sa ila investigasyon nga nakapuli pa ang biktima sa ila balay kag nakita na lamang sang iya pamilya nga dugoon bangod sa pilas sa iya dughan kag liog. Ginhingagaw pa inidala sa Sara District Hospital apang ginbawian sang kabuhi takna alas 5:30 kainas sang aga. Sa karon yara sa kustodiya sang San Dionisio PNP Sanday Escalada kag Escasinas para sa nagakaigo nga disposisyon. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.